Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Diatops, the best! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Minutos nakaligad sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon na naman, Abril 21 tuig 2021. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. No additional introduction. Mga balita dapat nato sa pakatutukan kag balita nga talalupandon sa mga hapon ato na pagabalbalon. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa bahin sa nga balita lokal, ang hilanat sang politika sa Bacolod nagsugod na sa pag-indakal. Enkwantro sang dalagko poderoso, kag bantog nga ngalan sa politika nagalinagumbana. Una sa balita, una sa aksyon. Nagarinong kadulpa. Ang ngalan nga si Mayor Bing kag Albi Benitez. Amat-amat na nga nagaklaro ang balita nga pagsaylo sang voters registration ni Albi. Halin Victorias pagkadto sa Bacolod. Ginkumpirmar. Apang ang nagkumpirmar hindi si Benitez, kundi si House Minority Leader sang abang lingkod Congressman Stephen Paduano alias Karapali Lowalhati. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagkumpirmar siya sa DYEZ Action Radio Bacolod Action BBB nga interview kay na sa Ogto with Action Regs Kantong. Namo sa mga nagtutok sa palayag ni Congressman Stephen Paduano. Kinagsiling sa maka-aksyon nga si Benitez buwas sa hapon magakadto personal sa opisina sang Commission on Election kon COMELEC sa Bacolod sa tupad o kon sa kilid lang, sa unahan lang sa nga Bacolod Bay Center para magpalista sa iyang ngalan agod magsaylo sang rehistrasyon. Pero antes magkadto sa COMELEC, si Benitez sunod anay sa simbahan
sang Bacolod Cathedral agod magtambong sa misa. Kaya mo ni perming ginahimo sang kandidato nga file sa niya sa nga Certificate of Candidacy, kandidato nga magpasaylo sang registrasyon, nagasimba anay na. Kaya manti katoliko mo. Kaya nung bot silingon siri, bisan sila umangkuton, isa lang ang sabat sila eh. Ilabo niyo sa bato magka-aksyon buwas nga adlaw, ang katedral kaang gwa sang Bacolod Comelec, nagsaon gid ni sang madamo nga mga tawo agod ipakita ang suporta sa anay kongresista. Balantayan katama ni. Apang klarohon lang sa siring nga palatuntunan, nga ining palayag ang halin pa lamang kay Paduano, halin pa lamang kay Congressman Paduano, nga isa lamang ini sa opisyal nga malapit kay Benitez. Ayaw ba nga temprano pa matuldukan na? No? Ba sabat na ning palamang kutanon, kung bala si incumbent mayor Bing Leonardia, may aragin sa engkwentrohon o kon wala. Ang pamangkot kung bala ano rason sa magsaylo rehistrasyon ni Benitez, pabalaan mismo sa konfirmasyon mismo ni Benitez. Ano ba lang tuyo sa pagsaylo? Hindi man pwede nga ang saylo mga ka-aksyon ni Benitez para mangin isa lang siya kasimple nga butante sa Bacolod. Daw kalayo mangguros na. Ara ka na sa Victorias, masaylo ka sa Bacolod para mangin butante lang. Siyempre kung magsaylo sa registrasyon sa Bacolod, butante gid man siya. No, diri sa mga butos Bacolod, ari dingalan niya mo. Pero kung bisan sino pang imo sa nipamangkuton, ang pagsaylo ni Benitez ang may tinutuyo nga magkandidato gid sa syudad sa Bacolod. Unang listahan nga mahimo papilian, mayor o kon alkalde. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Kag kon matabo ina mag-aksyon ang yesa nga engkwentrohon, layo maguro sa tigi nga pag-file kandidatura ni Albi bilang mayor sa Bacolod City, maatras si Mayor Bing. Di maguro daw kalayo guro matabo na. Ikaw incumbent. Patras ka, laban-laban na ka-aksyon bato ni si Mayor Bing Leonardia. Ang matabo sa mga ka-aksyon, Battle Royal. Enkwentro sa mga mabaskog nga politiko. Pag-atubangay sang mga puwersado. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang isa pa na kabalantayan mga ka-aksyon? Una, kung sino ang iya kandidato sa pagka-vice-alkalde. Layo patad niya nga dayon giban be papili mayor si Albi, way sa kandidato sa pagka-vice mayor, daw kalayo gina matabo amo na mo. Mayara gid na. Ang pila ka mga nagatuhaw nga ngalan. Una sa listahan, Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kay man subong adlaw, may ara gani sa nakitaan nga streamer o kontarpulin sa isa ka lugar laban-laban diri sa Bacolod. Ang streamer maka-aksyon may litrato ni Albi. Ang tupad ni Albi si Ferrer. May tinaga nga Albi Benitez for mayor kag Jeffrey Ferrer for vice mayor. Wala man sa nagabutang nga tinaga nga Bacolod City, kundi sa idalom nga bahin mga ka-aksyon, litra labang big letter nga letter B kag letter C. Bago City, pwede man tinga aris Bacolod City na butang nga streamer. Baguio City, hindi man pwede. Kundi Bacolod City gina. Ang letter B kag letter C mga ka-aksyon. Wala sa nakasulat nga tinaga nga vote VOTE. Wala mang sa nakasulat nga tinaga nga iboto nga aman. Hindi pa pwede subong. Balaan sa mga matanda sa politika kay hindi ka pa makabutang sa tinaga nga vote or iboto kung buhay pa mag-umpisa ang
election period kay pwede ka na balikan, pwede ka na kasuhan mga kaaksyon. Way pa makaumpisang election period. Pero ini nga streamer mga kaaksyon, isa pa ka dali kabalantayan, basi amuning halinan sa ano inawain dia. Amuning halinan basi sang pagbinaha sang iban pa nga mga streamer sa kontarpulin nga ibutang sa iban pa nga mga nagaplano magkandidato. Kasi sa ulihim lamang viral naman ang Bacolod City Blahaw nga isa sa mga surado kong lugar diri sa Pilipinas nga way pa yung election period nagtinuhaw nagbinaha na yung mga campaign streamers. Ang Iloilo City Blalantawan nyo damo-damo to sa nakatapik mga kaaksyon nga mga gagmay lang nga tarpulin sa incumbent nga mga official to sila to. Why sila nagbutang iboto, why man nagbutang nga vote. Kaya hindi pa na pwede, pero why man sang violation da kung kumalik pambalon mo. Ay why man si tanaga nga iboto, why man si tanaga nga vote. Tani dolaon, you know? Sa ulihi mo problema, tani daw. Ano pa mga kaaksyon ang reaksyon sa mga mahilig mamantay sa istorya politika sa Bacolod? Sabong pa lamang mga kaaksyon ti piho gina sigurado. Ining mga nagapamantay politika sa Bacolod, amat-amat na nagapanumdum daw. Kundiin maupod. Ginasiling kon ara ka sa administration, ginasiling incumbent engkwentrohon mo, mabulubudlayan ka. Pero ano bala si Albi Benitez? Kilalang hindi labang sa Negros Occidental, kundi sa bugos nga Pilipinas, pati sa ibang nga nasyon. Pero si Mayor Beng, may Manny Pacquiao biya. Damo sa nagasiling kung madayon pagkandidato ni Albi Benitez bilang alkalde sa Bacolod, kag kung magtaw-tahaw ni ang COVID-19, kag pag tupa sang election period, campaign period, balik sa new normal na, pwede na ang mga concert ne, pwede na ang mga tipon-tipon, mabaha ni artistas Bacolod daw. Di ba? Nga aman. Malon na ka muna ah. Si Mayor Beng basi kumakadto manis Manny Pacquiao. Adopted son si Kwan mo, si Manny Pacquiao sa Bacolod. Kason kitaon pa si Mayor Beng kung mag-away si Manny Pacquiao. Tis ni Mayor Beng kitaon sa bilog nga kalibutan. Amo ng pamangkod dara mag-aksyon diin sila mag-aupod. Nagalibog ulo sa iban. Bala sa grupo ni Beng akon grupo ni Albi. Plus ang mga kilala maka-aksyon nga ngalan sa politiko sa Bacolod. Man may ara sang bisan kilalang ila sa ngalan kon politika sa Bacolod ang paghahambalan. Pero nagkalabalda ini nagligad nga eleksyon. Pati may ara gani nga nagkalapulbos gidya. Nabihangan sa resulta sa butuhay. Ang pamangkot dari maka-aksyon ay subong kakalipay nisla. Ay bangod basi isa sila sa mga indibuinas kabakaupod sa linyada ni Albi kung manayon giban si Albi. Ang isa pa sa ginapanilagan subong kung sino nga ara sa administrasyon ni Mayor Bing kung may ara gid man nga naga panumdum sa pagsaylo sa grupo ni Albi, di na iya imposible, posibilidad na siya. Ang sadto grupo nga kaengkwentro sang grupo ni Mayor Bing nga daw halos taran gani Aksyon Oliver na doon nagkalabalda gito no? Nagligad no? Daw nabungkit urot gid sang grupo ni Mayor Bing ang linyada sa pagkakonsihal. Aman ang balantayan, bala mangin kwalipikado sila na makasulod man sa linyada sang anay kongresista. Ano pagid mga kaaksyon sa barangay nga level? Isan pa ginasiling akong tani ang barangay, mga opisyal sa barangay, political, doon tani ganyan pwede nga maka-entranis pa ang politika, sunad banwakon probinsya, purutit dari sa Pilipinas, naway nanitanag na sa pakiya. Ara pa gani sa barangay nga level mo, ang grabing binantayanay. Sa barangay nga level, tuman man kabalantayan, bangod subong mga kaaksyon. Ang nabatian na dari sa Aksyon Radio Bacolod,
ang plano nga pagsaylo buwas nga adlaw sang voters registration ni Albi Benitez sa Bacolod City. Subong may mga barangay officials na ni kapitan manong kong kagawad. Bisan pa nila ganyo. Mayara na subong nga daw hindi mapakali. Daw nagasala-sala na sa panumdum kung paano makaganit, kung paano makadesisyon. Maganit miyang mention ko man. Kung paano sila makadesisyon, kung sinong pag-aupdan nila nga kandidato. Buwas nga adlaw, bantayan mga ka-aksyon, bago ng Aksyon Radyo Bacolod. Isa sa magatutok, halin sa simbahan pagkadto sa Comelec. Ina kung madayon gidman, ang ginasiling nga pagsaylo rehistrasyon ni Albi sa Bacolod. Alas 5:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa balita, una sa aksyon. Kilalahon ta mga ka-aksyon ng kung sino nga mga personalidad buwas nga adlaw, sino nga negosyante, sino nga politicians, kag sino nga kandidato nga nagampol-lampunaya kung kasla nagligang eleksyon, bangod perdido na wala pa makabutwa sa resulta, makitaan tabos nga adlaw, kag plano magbalik sa arena. Kung sino ang ara nga makitaan buwas nga adlaw, isa lang ang kahulugan sila, isa lang ang botsulingon sila. Sila laban-laban nagasuporta sa grupo ni Albi. Pagsig panilagay ni Boss Kadlaw daw. Kagulaton manaton, kung magkumpermargid mismo si Albi na siyang magapapili alkalde sang Bacolod, kamatian taman kung ano ang reaksyon sang subong administrasyon ni Mayor Bing. Halin mismo kay Mayor Bing, pati kay Vice Mayor Familiaran, ag papanaog kay incumbent Congressman Greg Gazataya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Natunog ang balita nga kunokon marayon sa papapili bilang alkalde sa Bacolod si former Congressman Albi Benitez. Ay pila kuno ka mga yara sa grupo ni Mayor Bing, ang ginatawag ang Grupo Progreso, na masaylo sa grupo ni Albi. Yara kuno. Be, ang nasugid na hotek sa akon, 1, 2, 3, 4. 4 pa lang ang ngalan. Amo ning pinakagistoryahan nga isyu politika diri sa Bacolod City mga ka-aksyon subong mahilig magpangapiar sa mga sakapihan. Amo ning ginastoryahan daw. Ano ba giniba sa nga balita sa bahin sang lokal? Manog baligya inasal kun hapon, pero may sideline nga baligya shabu. Una sa balita, una sa aksyon. May 48 anyos nga babaye, akto nga nagabaligya sa Gadepatihan Shabu sa Barangay 27 Bacolod City sa mga hapon, naaktuhan gid sa kamanti by bust operations. Imbis inasal nga karne sang baboy o kon manok ang ginauyatan niya subong, pusas ang nagputo siya sa nga botkon. Kag natalada nga magauyat sang mabugnaw nga rihas kon kaysa mainit man sa sulod sang presuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA una nga nagpanilag sa hawlag sa ning subject ni. Kamandi ka man ka direkta gaya by bus maka-aksyon kung di mo anay pagpanilagan, hindi mo anay pag-surveillance ang hulag kag aktibidad sang imo sa ning subject. Tigin panilagan, gin monitor anay sang PDEA ang hulag sa ning subject ni antes ginatraka ang bypass operation subong lamang hapon. Sanggin usi sa mga ka-aksyon, valor 340 mil pesos nga suspected shabu ang bumulyada. Oh my God. Amo na, imbes ginatos-gatos lang utani nga valor. Sang inasal nga manok ang iya sa nga ginatubang. Kasugid ang isa nga lokduhon. Ang lugar nga Barangay 27 Bacolod kon sa mga negosyo pa nang insuko inis ang taga-PDEA ay bisan pa sang sunod-sunod nga mga illegal drug operations mayara gihapon sa nagabaligya din bala nagahalin ini nga supply man na hindi gini mapunggan man wala na gid sa naduluman nga
pamaagi ni kung paano malukat ang gamot ko sa mga kahoy pa. Ining boyset nga sa isang sabon ni ho. Di gini madula-dula. Kung ang lugar nga ginapalutsan, ang lugar nga ginaagyan o kung ang lugar nga ginahimuan sini na kung mayara gid man nga ginahimuan sini laboratorio lang na tuwag diri sa Negros Occidental o kung Bacolod kung mayara gid man. Kundi ni matultulan ka mawasak ni hindi gid. Madula-dula ining sabuni kundi matultulan ka makilala ang ulo-ulo o kung tao o kung grupo man sa likod sa tanan hindi manakpan. Maguba lang kalibutan, di kayo maguntat ang maligyaanay, sinuyupay, singhutanay, sining manademonyo nga syabu, patihin nyo bala. Una sa balita, una sa aksyon. 508 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ano pa kinibas sa nga balita? Pagpaambit sa bulig sa mga nagkakinahalan padayon nga nagatnag sa madamong nga mga lugar sa Pilipinas. Dari sa Negros Occidental, Bacolod, kada adlaw nagadugang ang ginatuwag nga community pantry. Halin sa panimalay sa isa ka organisasyon, grupo sa mga estudyante, pribado nga sektor kag kapulisan, subong nagapaambit man ho. Ang kapulisan sa Negros Occidental nagaabi-abi man sang saning proyekto ni bisan pa mayara sang pinaka mga grupo nga naga-question galing kay daw hindi mo na ni mapunggan ay manting epekto tinutuyo sa di bulig sa mga nagkakinalang sa bulig mo kag nangin maayo man ng epekto sa di pangkabilugan. Ang pila sa mga nagpatigayon sa di Escalante tubo sa kag San Enrique PNP. Ang tinaga nga permi mabasahan, bulig sa kutob masarangan, kuha sa insakto lamang nga kinahanglanon. Sa gihapon, bawal ang dahak-dahak, bawal ang hakugan. Samtang nga Bacolod da CDRRMO nag-umpisa na sang dredging sa Banago Creek, subong nga adlaw. Barangay Tento ng Liga ginusoy nila mo. Kaya malaba-laba ining suba mga ka-aksyon. Gaangot nito dito sa area sa Banago, coastal barangays initanan. Sa bahin naman sa balita nasyonal, 80% sa Philippine General Hospital health workers nakabato na sa COVID-19 vaccine. Pero mayara sang nabakunahan kontra COVID-19 gakalatnan gapon sang gagaw. Yara gani gakapatay gid. Posible koneksyon sang pantry organizer sa CPP paga-usisaon. Way maniguro sa mabukat nga kaso nga tubangon pananglit nga matud-an ni sa ila sa nga akusasyon. Alas 5 sa Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ang Department of Justice, Office of Cybercrime, mayara sang paandam sa mga Facebook users maka-aksyon ha. Oo. Kung hindi ka mayo sa basi kung mabiktima ka mo sa ang Facebook users nga ginatag sa post mga ka-aksyon nga na link o kung naangot sa adult video. Ang balsa nga DOJ no gagid pag i-click kay kadelikado. Importante ni sa aton nga aman. Ang Pilipinas nalakip sa top 10 sa may pinakadamo gagamit tawo Facebook sa bugos nga Pilipinas. Daw ika number 6 blasa mo. Pakin mo yan. Ayara sa mong pinapalang kadlaw naglalakat-lakat nga lapsag bla nga bata nga uyat niya sa cellphone Facebook le ang ginalantaw niya. Yara gani nga naga-Facebook at tos babaw sang lubi. Igo mo ron man ang gitig li. Abi ko anay ko nagapanuba siya. Saka to sa gali kay ma-chat siya. Siya sa nga chatmate ay. Alas 5 si Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Tutukan tayo dugay-dugay ha. Alas 5:11, 5:11, Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Unahon taray mga ka-aksyon, hibalaw nano ang sitwasyon sa Bacolod City sa karon. Ang dalan sa Bacolod City uso ang inang pagbutang blasang anong panawag sa hindi ba na tiles. Skillet blasang sidewalk lalagyan.
Damo pagali sang way diri mabutangan no. Pero damo man sa nabutangan na ang ginbutang nila nagkalataltal. Pigaw ang kula. Pigaw guro ang kapit. Sa ginbutang nila nga talapakan na. 5:12 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Patrol with Aksyon Eden abo sa Aksyon Eden mayong hapon please kabin. May nga po Aksyon Mar, kag sa tanan sininaton nga mga ka-aksyon, matulutaw hay, kag normal Aksyon Mar ang panggawi sang aton siniwang ka-aksyon. Diriya sa mga malabayan naton, especially sa mga inner barangays, bangod nga ti sa gihapon, do wala lang yun COVID Aksyon Mar, no? May mga nagano pa yung mga bata nag-enjoy pa Aksyon Mar, do ka normal lang yun may mga grupo sa mga kabataan, wala naga-face mask, ari sigad sang dala, naga-lakat-lakat, naga-bit-bit sang silingit, kay maningit di sang Indian mango, may ara man Aksyon Bray nga mga kabataan nga nagalagsanay, may mga nagatago-taguan, do normal lang yun Aksyon Bray, pero Aksyon Bray, Aksyon Mar. Pero Perfect. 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 Pero do ka nami bala panaugan kag sawayon nya totoo kag inday kabalo kamong ara pa ang COVID-19. Yes. Ka very mga kabataan Aksyon Mar, no, mga vulnerable man ni sila mo sa masakit. May piladaan ka mga grupo nga nagahambal nga may mga research sila nga ginapatigayon nga base ang COVID-19 airborne naman ni bala, madala naman sa hangin ining virus Aksyon Marte, medyo woodline na inako mag-amo naman na. Kaya kung through Aksyon Mar, no, through transmission lang abi through laway, budlay na gani i-contain sang virus, how much more kung mangin airborne pag ini siya. Kahit ikabudlay na niya langan nga malikaw ka sa hangin, nakabudlay mo likawan ng hangin Aksyon Mar, no. Kahit dapat ang aton sini nga mga kaaksyon ang proteksyon sa aton sini kayang lawas, proteksyon batok sa virus, suksok mo gid dapat kay labi na kung wala ka payasang proteksyon nga gin bakuna na sa imo gin tuslok na draabi sa imo alang-alang pa nga magsigi ka dira ka yagangyang, sige ka dira ka pawala kay ang mga na bakunahan na gani nagahalong sa gihapon kag wala nagasalig sa bakuna, how much more ikaw nga wala pagid sang nabaton nga bakuna. Pero tikita taman Aksyon Mar amat-amat naman nga ginabakunahan na base man na sa priority list sang aton sini Aksyon base sang priority list nga gin-aprobahan sa National IATF sa aton sini nga mga health authorities Aksyon Mar, kaya mat-amat lang man nagaabot ang supply sang vaccine diri sa Pilipinas. Kabay pa no nga antes matapos ang tuig Aksyon Mar, mabakunahan ang tanan kag hindi mangin imposible nga madula gid ining virus. Pero kung tanawon mo sa reality Aksyon Mar, based man sa investigasyon o kung sa pagpangusisa sa aton sini nga mga experts, do hindi na gini kuno Aksyon Mar madula ang aton sining ang COVID-19. Pero we are praying and hoping for the best man Aksyon Mar. That's why nga kon kamo gani kung wala na kamo sa obrahon, dapat magpuli na diretso. Kung hindi magpuli diretso, hindi lang pagpatyo ng cellphone. Na? Aksyon Mar. Perfect. Yapamati ikaw. Yes. Very good. Tapos, Aksyon Mar, amo na siya. Hindi na ako magsugpo na, kaya mas mabigwasan ko. Pero ang palibot sa syudad sa Bacolod, Aksyon Mar, of course, amo ni nga mga inoras, as expected, medyo nagamat-amat na bugat ang dalagan man sang trapiko. Pero unlike sang una, nga may mga klase pa, grabe, gid ang moderate to heavy ang dalagan sang trapiko halos sa tanan nga mga mayor nga dalanon Aksyon Mar. Pero subong niya may mga pila ka mga dalanon nga tulutawhay naman agyan mga access roads, pero kaangay diri sa may barangay
2 to 3 action na Marno kag dito sa bahin sa reclamation area dira sa likod sang SM man kay may mga sirado sa gihapon nga mga dalan nga kay ginakay o sang aton sini nga mga isang DPWH action Mar sa bahin pagid sang BS Aquino isa man ang sa piyak nga dalan isa lamang ka lane gyapon ang maagyan bangod nga ginapamalapang yun kay Oman nga dalan. Ang iba naman action Mar ang going bala south sang Bacolod medyo nagareklamo ang iba niya kay ti spalto da ginabutang tigambal sila gataas na lang gataas ang dalan kay ginasampawan ang mga bangga dira ako manotice action Mar from Tangob da bala likod PLDT dira going pa sumag na nanubuan na ginada dira action Mar ang mga bangga dira mga panimalay tungod nga nagataas ang dalan. Tiyambal sang iban kadugay man kung matapos kung bungkalon ang dalan kay islan sang bag-o. That's why we don't know kung anong basis sang nagakayo sang dalan nga sampawan na lang ang iban sang spalto action Marno para magnami liwat ang dalan o kung ano dira nga sitwasyon. Pero ang iban naghambal nga basi gusto lang nila padali ang obra that's why nasampawan lang nila pero kung mag-abot ang pagbaha-baha action Mar may ara gid nga mga balay may ara pumuluyo nga maapektuhan bangod nga nadalman na lang gid nga nadalman sang dalan. Pero anyways tinagurian man kumbaga nga summer season subong kabatsyag naman kita sang init pero may ara action Mar nagasinulod man nga mga bagyo nga kisa forecast daan no sa aton sining nga weather bureau. That's why nga makaprepara naman ang aton sining nga mga ka-action ang bising to gani mayo action Mar do medyo gamay lang to nga ulan ang gindala niya kag wala nagtugas ang pagbaha kay kung palayo lang nagbaha to action Mar diri sa syudad sang Bacolod. Piyo ang basulon gito ang nagtapas to sa puno dito sa may bahin sang old airport action Mar kay dudungan-dungan gito nga pag-utod sang mga pagtapas sa mga kahoy dito ginabantayan man ni action Mar ining si tong si Bagyo Bising no pero anyways wala man kita nagapangayo nga amo na nga pamaagi nga ma-realize ang mga nag-approve to abi mga nagtapas to sang puno nga ma-realize nila nga kinahanglan tang puno is necessary sa aton sini nga palibot kay panggawi sa adlaw-adlaw hindi lang sa amo tong pamaagi but siguro nahuna-unaan naman to nila kung ano magid action bray ang dapat kag hindi dapat nila nga paghimuon. Sa aton sini nga mga ka-action bala balon lang kamuasang malaba kag madamo man nga pasensya especially kay may mga tricycle drivers, may mga tricycle drivers nga naga-intra man sa mga mayor nga dalanon hindi kisabala manotice action Mar sang aton sini nga mga bitaw personnel nga nagaintra na dira sila sa dalagan sang trapiko nga makakos pakisa sang dugay pagid nga pag-idog-idog sang traffic bangod nga ara man sila hindi man pwede nga pang bungguan o panghintukan ng ilang mga tricycle or tricycle action Mar para magpalahigad. Kasabahin naman sa downtown area dira sa Central Market action Mar doon nag-level up ang mga nagabaligya dira bangod nga ang ila sini nga mga baligyaan do may kahon-kahon na kag may ruida bala action Mar kay para kung sawayon gani sa mga taga City Legal Office hapos na lang magtulod-tulod sang ila sini nga mga baligya pero kabalo naman kita nga hindi na sa gihapon ginapahanugutan nga magtiner kung hindi gid pahanugutan ang pagbaligya sa dira nga area pero palangabuyan sang tawo mo na sige na lang bisan ginasaway-saway padayon ginasaway-saway basta makabaligya lang kay daw dira man ang kalabanan nga pradahan sa mga salakyan action Mar mga jeepney dira man kalabanan nagalabay tiyang ila market ara man da kay damo da pumuluyo especially ang mga nagahulat-hulat man sa mga jeep nga pwede nila masakyan bangod nga as of now sa gihapon 50% capacity lang. That's why nga madugay-dugayan ng iban magsakay sang jeep bangod nga may pasunod man kag hindi man pwede magdinas o kanay bangod nga pangdakpon man kung makita nga wala nagapatuman siyang social distancing. Sa aton siniwa ka-aksyon na adlaw-adlaw nga tanan naga-remind kita nga dapat magsuksok gid sang face mask kag face shield man
sa tanan nga oras. Kaya amo lang gid ang makahatag sa aton sang proteksyon batok man sa sining COVID-19. Para naman sa complete nga management sa inyo sining liver detox, observation report halin sa patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kag sa mga may high blood, may diabetic, mga ka-aksyon, ginarkomenda naton permi ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi mapauli siya ba ng milagros nga kapsula, simple nga tabang sa ato na muning manunggal, masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Kag medyo kung luyang inyo sa nga lawas ang sabat sa rice panyawan herbal capsule with mangosteen tilawi, pagod damo na sa mga nagpapatuod. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iba't pa nga mga butika sa inyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Salamat tayo sige lang ato sa mga nagabaritor sa live stream. Direkta mga bisa sa una gino. Si Ana Sinoro, arama si Dona, na Varte Macario, mayang hapon, God bless. Okay. Melvin Peñafiel, alright. Alex Armonteza, salamat kid sa pag-monitor mayang hapon. Okay. Dona Navarte na Macario. Araman si Asher Rosales, hahaha, may ari na digani sa Atubang Robinsons. I'll be for mayor na. Nanaman na siya. Melchor Baroca Rominas. Ayong hapon, Sir Marlon, salamat gid. Hambal ni Alex Monteza, Binalbagan Country. Si Franz Duay, tapos gid bugat nga kontraba, hahatanawon tara sa korbada. Daw ka hawat-hawat ba? Okay, amo na sa, plastada. Eva Gradas Baterna, Marlon Tamyaw lang ko kay Nonoy Valentin Baterna Jr. sa nga barangay Yubo, kag Alea May, kag Athea Rose Baterna sa usa, salamat. Gregorio de la Cruz, may tap na gani si Sara Dutertes Bacolod. Hamal ni Alex Marlon Balagtamyaw, Vanessa M. Mayo sang Minnesota, Ma'am Kelly Jelly sang USA, kag Ma'am Lida Zamora Yamagisi sang Tokyo, Japan. Badapong salamat. LM Muhar, ilang paso na ni Bing si Benitis. Si Migoko si Go We Son Elson JR Albao sang Phuket, Thailand. Hamal ni Alex, Sai Cordoba, ang background music reminds me of my childhood. Okay. Sa Marlon, malayo pa man gid ang piniliay. Hulaton talang kon diin madaog buhaya o kon dragon, toko o kon ibid. Miski mag-intra pa na ang paka. Abal ni Alex. Christine Menyas Villalobos, mayang hapon Aksomor. Abal ni Sir Rosales Lampaso, pila pang hatag ya 1K lang. Sa diin siya ayahan nga barangay maparehistro para ma-approve ang isa nga Bacolod Residency. Sa Marlon, barangay B, Langid siya. Abal ni Alex. Sa Cordoba, okay lang maghigpit ng protocol basta wag lang kaming mga OFW tawagin na carrier ng virus. Kaya wag niyo na ibuto ang governor dyan. Asher Rosales, damoon niya nga daan pangurakot kakandidato mo. Kenneth Valencia, good PM. Amal ni Alex, tag 5K na da kabutante plus ibaligya iabuto niya sa mga politiko. Ayos na. Okay. Mary Joy Camero, watching FB Live Singapore. Elizabeth De Asis,
Good afternoon. Sosyat Alunan, monitor lang ko sa Hong Kong. God bless. Elmer Boyet Villamor, mayong hapon ka monitor naman kami dari sa imo live stream. Aksyon Marlon, dari sa La Carlota. Martin Aliling, hamal ni Sai. Fishing attack tawag dyan. Sa Marlon, nayara gani ga cellphone sa babaw, doldol, sa lobi pa. Hamal ni Alex. Alex Montesa. Arman Rama, walang COVID yan ang matuod. Okay. Naglakwid ang dila ni Mrs. Edenhow. Hamal ni Alex. Jolie Militado Patrimonio, baw nami kung si Sir Albi kag Sir Paduano ang magtandem kay para matalopang nila ang dalan pasulod abkasa. Tani lang, thank you gid sa pagbasa. Alliance politiko kay kundi kakaalyado ang lugar mo daw ay ginapamati ang mga concern. Dapat kang politiko ay isang alyado. Hindi ka maalyado basta sa kayuhan sa mga residente. Kung anong gina-request nila, tagaan naman sang igtalopangod. Muna ang saktong politiko. Ana Sinuro, mayong hapon, aksyon guwapa, hamalya. Okay, doon na Varte Macario. Evelyn Di Pomoceno, Aksyon Marlon, stay safe. Sagwa, wala gamas para makita ang beauty. Ana Sinuro. Vanessa M. Mayo, good early morning, rise and shine, watching from Minnesota State. VJ Limbo, happy birthday to grandson Adrian Limbo, good afternoon, okay. Si Muyek Siaton, good PM from Estefania. Noel Amar, good morning. Hambalya. Si Nombre Sally de Villena Kani, mayang hapon Sir Marlon. Sosyet Alunan, okay. Noel Amar, Sir Marlon, tamyaw ko, ngutod ko sila ni Kwan, okay, dalagida. Perla Derla and Mickey Reynaldo Rodek. And Ivan Amar. Hamal ni Muyek Siaton, sus, nag-intra naman si Albi sa Bacolod. Hindi agani masarangan sa distrito niya ma-intra pa sa Bacolod. Amo na mga reaksyon sa mga kaksyon to. Jocelyn Libon Dispoho, good afternoon, Aksyon Marlon. Araman si Teresita Constantino Agra, good afternoon. Lady Valencia, watching from Fairview, Quezon City. Ambal ni Noel Amar, Sir Marlon, subong sa amon, grabe diri ang snow. Nag-drop pa ang temperature, -5 below zero. Susyat Alunan, politiko, wala pili, Sir Marlon, tani. Okay. Lisville Matrias, hi, good afternoon. Kamusta taga-Bacolod? Ang taga-Bacolod, gantos gapon, bangon sa COVID-19. Ang iban balikan, tanaman dugay-dugay, steady lang kamada. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo City Hall Report. Ibalawon ta na detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Ang Bacolod CDRRMO nagumpisa na sa mga adlaw sang pagpaninlo sa kasubaan dara sa may Barangay Banago. Report ni Aksyon Dale, sa Aksyon Dale, mayong hapon Biskabin. Aksyon Mar, matapos ang successful nga operation sa dredging team sa Bacolod CDRRMO sa may Mambulo Creek Aksyon Mar, next stop nila hamoy sa may Puno o kon Banago Creek no diri sa may syudad sang Bacolod. Subungad na Aksyon Mar sang nag-start sila sining dredging operation pagpadalong kag pagpalapad man sang Sinanga Creek. According kay Executive Assistant Jo Marie Vargas sang cluster head sa Bacolod CDRRMO, kung magulan Aksyon Mar, magbubang ulan ang Banago Creek ang isa man sa mga nag-aawas no nga nagresulta sa pagbaha no sa sina nga lugar Aksyon Mar. Susunod diri kay Sir Vargas kalabanan sa gihapon sa makuha sang dredging team una tayo ni mga obstruction ng mga basura kaga nagatuga man Aksyon Mar sang problema sa sina nga lugar ining soil erosion o kanang pagkatibhag dira sa dud Aksyon Mar nga nagakadto sa creek sa karon wala pa hindi pa mapalayag ni Sir Vargas kung ano ang timeline tugtog nga matapos ang ini nga proyekto. So no kay Sir Vargas ilay ni inisyatibo Aksyon Mar para hindi na madugangan pa ang problema ilabi na kung mayroon sang pagbubo sang ulan diri sa may syudad sa Bacolod. Aring tingog na Executive Assistant Jo Marie Vargas Banago Creek ka pulo di sa may Lacson side sa terminal. Sa terminal din, North Terminal. North Terminal sa may Dalan Lacson. Doon sa may series lang ang terminal. Banago Creek ini siya. Sir, ano daw sir ang ginakandak sir? Dredging? Dredging, oo. Oo, bali may request sa mga battle sir? Wala, mula niya initiative niya baha maniding highway mo. Okay. Why nating request na lead nga mo niya kung ano na mo, sobrang na mo na may problema. Bali, yung kaso nga magbubong ulan, isa na sa mga ginabaha sa Bacolod. Yeah, correct. Okay. So today lang ka mo nag-start, sir? Sabang nag-start na kanina.
Aksyon mga nabatian si Executive Assistant Jo Marie Vargas samtang sa siningang mga tiniyon nagapalayan pa ang virtual session sa City Council sa bunga Merkules ng hapon. Kaya isa din sila gintala kay aksyon mga pag-ratify sang duwa ka ba separado nga kontrata sang IPM Construction Development Corporation. Una mo ni pag-maintain kag pag-operate sang sanitary landfill kag paghakot sang basura diri sa mga syudad sa Bacolod umpisa bulan sang Mayo tubtob Disyembre 31 tuig 2021 aksyon Mar. Unanimous na ratify ang kontrata do may pila ka mga city officials or councilors ang nagpaliyag sa sining mga komento kag kondisyon man abi ang sining liwat no nga kontraktor sa Bacolod City sa paghakot sa basura kag pag-maintain na po ng IPM Construction and Development Corporation. Update ka gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang DOJ mga ka-aksyon cybercrime no mayara sang pandam nga ginpagwa sa publiko. Bot silingon para initaran-taran sa mga mahilig magamit sang Facebook, mga Facebook users nga ginatag sa post nga naangot o kung na-link sa adult video. Ito importante na basi kung kibot ka mo bla. Uy, kaya mo ko nakatando, kaya mo ko nagako, nag-ano ng plastada man. Oh. Hindi gid pag i-click, amo nang first gid nga advice or panugyan sa nga DOJ cybercrime mga ka-aksyon. Sa statement nila, ginsiling sang DOJ nga kung inyo i-click mga ka-aksyon, mga resulta ina sang automatic kag random tagging sa parehuman nga post kag sang iban nga Facebook account users. Ginapanugyan nila nga likawan gid ang pag-click kung makabaton kamo sang notification. Kapon ganit tingala ko nga may ara ngo may may nag-notify sa ako na nga rangalan ko. Ginbali wala ko ba to kay manti hindi ko nga mahilig sa mga messages hindi ba lang importante mo sa Facebook. Laka malang gani tuyaga ka-open sa account sa Facebook account kung ari man lang ko di sa station kag ko nagatubang akos balita. Oh. Ti siguro ba si amo na to kahapon bla? Ti wag sa ko sa ako niya. Kay di ko yata na mahilig sa hampang-hampang sa Facebook ni magluwas sa balita sa nasalintara. Oh. Ginaparugyan nila nga tindigid pag-i-click kung makabaton kamo sang notification nga nakatag sa post nga mayara sang link sa isa ka adult content, no? Ang ambal pa sa nga DOJ, ang Facebook nagkumpirmar naman nga ang page nga naka-link maka-aksyon sa ginatuwag nga malicious tagging. Amo ning titulo mo sang sining balita nga ni malicious tagging sa Facebook. Ginkakas na nila ini. No, kay diri sa Pilipinas, ang sinuman nga nagasupak sa confidentiality, sa integrity, kag sa availability sa computer data makakasong systems ri. Pagi sa introduction o transmission sang viruses, pwede na makasuhan. No? Cybercrime Prevention Act of 2012. Ara na sa Akta Republika 10175. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga Facebook users diri sa Pilipinas, mga ka-aksyon, kinahanglan gid nga mangin alerto kita, mangin mahinulungon kita, nugay kamo ka halaka padaso-daso, dapat check nyo gid anay, kay base kamo sa ulihi, makados mo. Oh. Budlay na biya kung mabiktima ka mo sa di, kabasi kung kibot ka magsala-sala ka mo bla. Importante ni sa aton kaysa nasalintara, ang mga Filipino isa sang mahiligid sulod sa Facebook ni. Mga Facebook users makakasasabago sa Pilipinas, abi mo nyo kung ikapilang pungsod sa Pilipinas, based ini mag-action sa latest nga record sang World Population Review. Ang pungsod Pilipinas na araw nagtupa sa kaanom ho, makin mo bago sa kalibutan inisa.
Ikaanom ang pungsod sa Pilipinas, ang Facebook users. Bot sa lingon nga karamoon sa mga tawo sa pungsod Pilipinas nga nagagamit sa Facebook is 71.76 million. Anong pinakadamo nga pungsod? India. Ang India makaksyon 251 million. Pag hindi mo damo pag sila to. Amo ning India nga may highest number sang Facebook users sa bugos nga kalibutan. Ang ilang sa ding population is 1.3 billion. Ang ikaduwa dari Estados Unidos, second highest number of users, 240 million mga kaaksyon. 332 million ang ilang sa ding population o kung 72% sang United States populations are Facebook users. Kabay pa nga nakabulig ni nga pahanumdom. Kag sa mga gamonitor dira bala. Liyog ko pabalo sa ibang dira nga hindi mahilig sa balita, hindi mahilig basa sa balita, mati sa balita sa radyo, telebisyon o kung basa periodiko. Kag mga naga-addict na bala sa bahin sa cellphone. Kamo na sa nasalin na maka-aksyon. Bata pala nga bago palang tikang-tikang kung kaisa mga ka-aksyon, kabalo niya magkutik-kutik cellphone mo. Kanabo sa kabataan subong Facebook users na. Alonggid. Kabay pang makilala ni ka matutulan ko sinong tinuga ni nga nagpatigayon sa sining malicious tagging nga ginatuwag niyo. Malicioso. Why niya opisyong obrayan ni panghalit sa isig katao ni. Alas 5:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang iningabahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Mayo ang pinag Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Okay, ato sa nga mga live stream viewers. Direta sa baba. Okay. Parang may isang makaligtaan. Okay. Ariho. Kenneth Valencia, good afternoon. Okay. Ambal niya Alex, Pelogman ko Tamyawa, Familia Ramirez sa Barangay Granada, Alangilang, thank you. Jose Mongcal Torrelia, approve. Noel Amor, Sir Marlon, ang mga politiko madaog sa eleksyon kay ginagamit nila ang ila kwarta kaya ara sa tao ang desisyon. Correct, good, no? Pwede naman politiko sa bang gamit kwarta, no? Diri lang na sa Pilipinas siya. Paano tada makurehiran, no? Budlay. Oh. Ana Sinuro, Aksyon, okay, good PM ko na. Ferne Espanyola, good PM Aksomar, monitor lang ko diri sa Barangay Lukutan, Cabancalas City. Okay, Eden Escosora, Divina Gracia, Action Dale, good PM, kamusta lang ko sa mga Glenn JR, Glenn Jr., Jelen, Glenn Eden, my husband Glenn from Eden of Alihis. Halika Eden, okay. Elizabeth Palaka, Kamala, good PM. Lolita Mabakiao, good afternoon, ka-action, Sir Marlon, Idol, I'm watching Lolita Mabakiao. Estelita Uwibanda, good afternoon, watching from Dubai. Thank you.
tapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalap na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, Aksyon Radio. Ni Aksyon, Eden Abuso, Aksyon Eden. Sa balik na report, please come in. Aksyon Mar, kapin 340,000 pesos na balor sa minapatian Shabu ang na-recover sa mga katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency sa isa ka babayi nga nagabaligya ini siya inasal. Sa bypass operation naman, higin patigayon sang otoridad sa Purok Ceresa 1, Barangay 27, Siyudad sa Bacolod, kay na mga launa imedya sang hapon. Sa kaya PDEA agent Bamboo ang nadagpan ang ginkilala kay Elena Kiman, 48 anyos ang edad, kag residente sang Purok Star Apple 2 sa amuman nga barangay. Na-recover si iya ang tatlo kadalag nga plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu, kag pulo ka elongated plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu, valor 340,000 pesos. Sa karon ang si Kiman Aksyon Mar ang yaraman sa kustodiya sang PDEA para sa nagkakaigo naman nga disposisyon. Sa ato naman nga mga ka-aksyon, sa sining nga panahon, importante man ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement yung pagpakape, ang Santong Plus Coffee Mix, aton ginarek. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita oras aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Alas 5:54, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayara gabon sang pinaka mga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Pagod masaling bagyo Bising. Pero hina-hina na gid man ang puwersa ni bagyo Bising mga ka-aksyon. Ang balos ang pag-asa subong Miyerkules sang hapon. Sa alas 5 sang hapon nga severe weather bulletin ginsiling sang weather agency nga ang pinaka mga lugar nga napaidalom signal number 1 amo ang Batanes, yan naman ang eastern portion sang Cagayan, aradang ginabugosan ini sang Santa Ana, Gonzaga, Lalu, Gataran, ang Bangaw, ang Piña Blanca, ang Kamalaniugan, Manisa, ang Bugwe, Apare, Santa Teresa, ang Alcalang, Amulong, Igwig, Tugigaraw City. Lakip na ang Baboyan Islands. Number 1 man, signal number 1 man ang eastern portion sa Isabela, ang San Pablo, Maconacon, ang Divilacan, Tumawini, ang Kabagan, Palanan, Dinapigi, ang San Guillermo, Beneto, Sulubin, San Mariano, Ilagan, Gamo, kag ang Nagilian. Hindi ka ba ni kunulbaan ang puwersa ni Bagyo Bising mga ka-aksyon? Ako na pasalamatan naton kay ako kapati ko kad ako gidang manabulig sa ning pagpangamuyo naton kay bola na kita sang Abril mga ka-aksyon. Ikadua pala ning bagyo nga naglaslas diri sa pungsod sang Pilipinas. So, ang sunod nga severe weather bulletin ay ika-issue naman alas 11 karon sa gabi. Abay pang away lang sang halita. Away gid man sang report mga ka-aksyon. Although ati mayara sang pila ka mga report nga nagkalabatay, napatay.
Sa iban nga lugar, kabay pang way lang sang dako nga kahalitan pagid sa kabuhi man o kon sa propiedad. Alas 5:57 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang iban nga balita nga way tamalabutan tutok lamang sa Aksyon Firing Line. Ang mga alas 7 karon tubtob alas 9 sang gabi. Basta Miyerkules Aksyon Artay Hupon. Maga sunod na Aksyon na Balita Evening Edition sa mga balita lokal, balita nasyonal, international sports kaiban pa, upod kay Aksyon Dale Salazar. Haraman si Aksyon ang defensor? Okay. Aksyon reports after edition magabalik boss. Ibati ay naman kita karuna. Aksyon at patrol sa gihapon. Alas 9:30, tubtob alas 11. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.